Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon na Radio Philippines, Standard Time, las 9:43. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Patrol! Aksyon! Patrol! Aksyon na Radio Philippines, Standard Time, 45 minutos, nakaligan sa tak ng alas 9. Salawat maayong gabi na naman, Bacolod. Sa Bacolod nga mayara sang 61 ka mga barangay. Sa Bugos naman nga Negros Occidental, 601 ka naman ka mga kabarangayan. Sa Numsari ka mga distrito, 7 lakip ang Lone District sang Negros Occidental kon Lone District. Sang Bacolod sining capital sang Negros Occidental. Kamusta kamong dara subong? Kamusta ang industry nga sitwasyon? Pati na sa anom ka mga probinsya nga sakop sang Region 6 ako na Western Visayas. Sa mga pamuluyo, sa mga ka-aksyon naton dara sa mga probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Guimaras, Bugos nga isla sang Panay. Sa Coto balabutan sang signal sang saning waragwagan. Ang DYEZ Action Radio Bacolod. Hello. Ang pagyapon ang tiyempo sa inyo. Sa mga nakatutok na sa ato sa YouTube live stream sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Welcome sa Action Night Patrol. Sige, update ninyo kami sa sering masubaray sa kauras. Tubtob kita sa tak ng alas 11 sang gabi. Lunes na subong ha. Ang Lunes na ikaduwa nga simana sang simana. Lunes proti inyo sa ring ka-aksyon. Amo na yung mga talos na rin temporaryo
Sa sading nga palatuntunan, Marso 22, tuwig 2021, sa ngalan sa regulang Anchorman Action, Eric Magbano ay ka-action na Marlon Herobaya. Sa oras nga alas 9:47 na, nagasaka ang numero sa relo, nagadaloman ang kakabihon kag nagalinong. Kabay pa nga maayo lamang subong ang inyo sa nga sitwasyon da. Sa mga palangga namon sa mga ka-action nga nakatutok na, sa sering nga palatuntunan Action Night Patrol, Lunes tub Sabado sa nasilenta na, asulo-sobra isa ka oras nga pagpudpod, paglinas akong pagwaswas naton sa mga balita, araman nga sahi sa impormasyon nga mapuslanon, may paman pa nga kalingawan, kag may pulo panakot nga pulo panamyaw. Sa gyapon katuwang nato sa nga mga action unit reporters kag correspondents, sa mga balita nasyonal, international, pati na sa balita sa artista kung mayaragin man sa dalulupang doon, kag makakuha sa atensyon. Ano to na dugay ni Action and Defensor? Sa ato sa nga patrol, mayara sa respondihan sila sa mga gabi ba o by bust operations naman. Illegal nga droga na naman, shabu na naman. May buy-bust operations nga ginpatigayon nga ato sa mga otoridad sa area sa nga Police Station number 7 sa Dalan Cottage sa may Purok Kahirok, Barangay Masilingan, subong lamang nga gabi. Di man natantok nako sang volume sang ginapatihan siya mo nakuha. Mga more or less mga 13,000 pesos kabalor sang suspected shabu. Pinagligaw to sa area sa barangay Maausyon at Sambago, 2 kilo ya, dito yung hamak ya. 2 kilo. Pero ang aton sa nga balantayan da, kay base ko ng mga nagkaladakpan na to, base kung pila ka bulan, pila ka adlaw, o kung pila ka tuig, or butanta pila ka bulan. Mag 2 kilo ma-recover siya mo, makagawa ka pa yan sa presuhan ha. Dapat lang di na ito makagawas presuhan. Kaya kung why ito matukiban mga ka-action, naman ang silinta balabasi kung pila naman kalibo. Ka mga kalimutaw nagbuludlo, kag utok ang nagbalagtik. Kung nagamit yup-yup to, ang 2 kilo, saan ginapatihan siya mo. Isa nga mo, laban-laban siya mo, ginman to eh. Aba na nga gagamit kita sa talaga nga suspected siya mo, ginaligar siya mo, ginapatihan siya mo. Eh di pa kita magkahambal ng siya mo, gibarasa kay pedalong mana sa examination, laboratory examination. Puro tin laban-laban siya mo naging banto. Ang isa nga isa duwa ka mga suspects na nakpan to, nagako na nga ikaduwa kung tani, dila sa nga pag-deliver to. Sang dako nga volume sang siya mo. Kaya kayo dugay, standby lang kay ato ni Buloon ni ang resulta. Sang panibago naman nga buy-bust operations sa ato sa mga otoridad sa area sang Police Station number 7. Sa rasilintara sa ato sa nga patrol, way untat ng paggalambiyong ang paglibot-libot sa mga dalanon kapag lighot sa mga sunodlon. Para lamang makuha ang mga balita nga preska, mga on-the-spot na reports nga mahimo malabayan nila mga ka-action John Diaz upon sa Biluto Action Nixon Tahom. Amo ining tatag sa nga DYEZ Action Radio Bacolod. Kung sa mga Tagalog pa mga ka-action, walang pahinga. Kung serbisyo publiko ang paghahambalan. Alin kagahon aga udto hapon kasi sidmon. Tub-tub magkagabihon, kagbalik sa kagahon. Nagamonitor ang Action Radio sang mga hitabo. Amo ning rason mga ka-action ha, ng Action Radio Bacolod. Nabansagan sa tatak kag marka. Nga una sa balita, una sa action. E din pagkamuda. Wala na sa ibang dari lamang sa inyo sa ng estasyonan. Ang matutod kag walang duda nga number 1. Ang balasihan ti legal, way sa dapat na nilalanisan de. Takot ang basihan ng mga resulta sa lebeng ulihi kung sa mga English pa, latest. Kung sa mga isda pa, pres, kakaini, lubok. Way sa liwan ko ni resulta sa uli nga survey, sang Nielsen, ang Action Radio Bacolod mo ang number 1. Way sang dapat lalisan, period.
Inyo ka-aksyon na Marlon Hervoya, nano bala ang mga balita nga dapat naton nga pagkatutukan sa bayan sang balita lokal. Sige apon, talk of the town, talk of the city. Ang senaryo subong sa malamong ang mga lugar sa Pilipinas. Ang imbes makamat-amat na kuntani balik sa normal, ang gawin kakulag sa mga tao, ang magtaw-tahaw naman ang kaso sa kagaw nga corona. Mapanubo ang quarantine status. Pero subong baw, daw nagbalik sa dati ang sitwasyon. Daw nagbalik sa senaryo. Nagligad nga tuwig at 2019 ho. Bangod sa sige-sige nga pagdamo naman sang mga kasos rin. Adre sa Negros Occidental, Bacolod, ang panghay-hay sang kalabanan nga mga tao aton gyapon nabatian. Bangod sa parayon nga pag-antos, ang kaso sa Negros Occidental ulihin nga datos ho. 264 naman. Bakin mo yan? Amo naman ang kanamuon sa mga aktibo nga kaso. 264. Puntaan ni ari na ini sa 58 na lang sa record nga ginpagwa sa atos sa gobyerno provincial. Santong Pebrero 22 pero tihalin sang Pebrero 22. Hasta subong kada adlaw nagadamo lang nga nagadamo. Ang sa Bacolod naman maka-aksyon ang ulihing nga record. Naging pagwa sa DOH sa Region 6. Subong lamang gabi, nagapakita nga mayara sang 7. 7 naman kapag o nga mga kaso ang makapakuba-kuba lamang sang dughan. Tangod taran ining 7 ni local cases na tibot silingon, dili lang lato-laton Ang kanamoon sa mga aktibo nga kaso, 111 sa Bacolod na siya. Ang kabagusan nga kaso kung isipon halin sa mga nagsalin sa mag-umpisa sang COVID-19 nga problema sa Bacolod nagliga nga tuwig 2019, ara na mga kaakson sa 5,919, 5,990 na. Ang good news lamang diri, bangod waay sang nagdugang sa mga nagkalamatay. Ang syudad mga kaaksyon, liwat nga nagapahanumdum, sulit-sulit gid nga nagaklaro. Ang waay sang lockdown nga matabo. Ang mga nagalagaw ng report na waay kagway ginasang kamaturan. Okay na papanaog ko hasta pagkadto ko sa may Kapitolyo probinsya mo ng pamangkot ka una question sa akon. Kaya raga na imigo ko nagapaypay gin sa akon mo spektalan. Tisiling ko ikakwadto, di kayo ikaw may kadanglan na. Hindi poyawan sa puro blaka tabok sa dalan ako dalan ng tabok tos biyake. Mumalan pamangkot ya mo. Akso Marlon tuod nga may lockdown sa Bacolod, silang ko ay ina kamaturan. Humali pa na nagligad. Nga adlaw mga kaaksyon, wala sa lockdown nga matabo. Kay waay sang balansihan, waay sang rason nga lockdown sa Bacolod. So wala wala. Amo na klaro na Bacolod nun. Alas 9:50, Isay's Action Radio Philippines Standard Time. Ano pa kinibasa rin ang mga balita sa bahin sang lokal? Sa mga motorista na tonda, doble ako may mo palang triple nga paghalong ang mga ginang kung nagamaniho ka mo, dapat dumdumon nyo gina. Pag hinay-hinay sa pagpadalagan sa inyo ginamaniho nga salakyan. Kung way man lang sang hiling agawon o kung emerhensya kanatuan, dili gid magpinagusto, kaskas ka daw sobra pa sa hipon, sabay-bay nga haras-haras. Importante nga pahanomdom para hindi na masulit o kung madugangan pa ang aksidente nga natabo mga kaaksyon. Nakatabo doon sa sunod kaga probinsya, labi na ang pinagkaulihi kagabiho, ang magsuod nga mag-abiyan. Ang imbes balay kuntani ang ila sa nga pulian, balay kuntani ang ila sa nga dulugan. Trahedyas na nila sa nga sugata ya. Matapos nga maaksidente ang ginamaniho nila nga motorsiklo sa Puro Cross, Barangay Cabog, Syudad sa Bacolod. Ang pila ka mga ginhalinan sila mag-aksyon kon nga na-aksidente ini sila. Una, bangod ang dalan nga ginaagyan, hindi pasmentado.
Ikaduwa, bangod posible dulom ang area, bangod ti gab-ina. Ang ikatatlo dali maka-aksyon, ginapatihan nga bangod sa Kahulugbon, kaya nagalin ni sila sa sing-along dito sa may area sa barangay Punta Taytay ho. Di magsaling kita motorsiklo, duwara na karoida, kabalintong ka ng apat roida, kabalintong ka ang truck na maka-aksyon nga pila roida. Ano pa yan, ining duwa lang karoida nga motorsiklo ni. Doon sa'y patay sa eksena sang insidente ini mga biktima maka-aksyon. Pariho ni sila nga manugtakod sang lapida sa Hadlobanan Public Cemetery sa barangay Hadlobanan, Bacolod City man. Yung trahedya ni pwede ginihimuon nga basihan sang publiko para pukawo ng sinuman nga kontraktor sa proyekto nga pagpasimento na sandalan ho. Nga inagyan sa mga biktima ni ang madadang dalan nga ginatawag nga economic highway. Iya ka gobyerno nasyonal na DPWH. Kaya may kontraktor na hindi pwede nga pada segunda ang pagtapos para masemento tanan mabutangan sang suga. Ayaw man nga proyekto kaya di magka-benepisyo sa mga ka-aksyon. Hindi lang tao mo. Pati kani sapat pwede magka-benepisyo da, di ba? Ang sapat mangin masulhay ang paglabay nila da komitado. Di magungot-ungot ila sa ding patiis, ila sa ding tiis lutak na kung magulan. Agdamo pa magka-benepisyo mga ka-aksyon. Pero dali lang gid kay daw namuno ko ang kapaang. Tingala ko nga daw kapaang gid man to sa sulod dihaw. May gali mauna nga kon sa ding aircon ho. Ops, ra ka lang. Ra ka lang. Tingala ko man nga daw ay magpalibak ang kapaang nga ginmuno ko. Ay gali mauna ang aircon sa akon sa nga kilid. Ara na. Balikan nato mga ka-aksyon. Oy, impunto las 10 na. Yan ang istorya dara sa bahin sang economic highway mga ka-aksyon. Kaya mo nang hambal naton mayad-mayad maning proyekto kay damo ni sa Magapulos. Ang tawag series Bacolod Negros Economic Highway. May apat ini ka lane nga dalan tilapad na ni, no? Apat ka lane sa dalan. May ari pa ni sa tatlo ka mga taytay. Ay ti may magyan guro nga subayo kun sa pae. Ti siyempre butangan gyud sa taytay. May two-way nga bike lane. Ari naman no. Ang ginatawag nga bike lane plan eh. Hindi lang ni diri sa aton pati si Iloilo controversial man ning bike lane eh. Ang base kon sa madamo pang lugar sa Pilipinas eh. Ang bike lane bla. Okay man eh kay bike lane ina nga area gin talana para nga malabayan sa bisikleta. Pero na nung gakatabuhaw. Dere sa Bacolod mapila sa ka mga bike lane ha. Dere sa Bacolod hindi bla. Galing kay ang natabo nga imbis bike ang maglabay kalabanan mag-aksyon na gintukuran nila sa struktura. Mayara gani balay-balay na gid. Mayara nga ginhimo parkingan. Mayara pa gani kapihan. Ang guwa sa mag-aksyon daw ay naging tunan bla antes i-implementar ini proyekto nga bike lane eh. Sige lang munuhon tara na sa ibang adlaw sa iba nato sa nga palatuntunan balik kita sa economic highway mag-aksyon sa ini ka proyekto naging punuhan sa ato sa nga gobyerno nasyonal. Angot pa ni sa ginatawag nga BBB Build nga programa sa nga subong nga administrasyon. Damo man sa nagadayaw sa saling build nga programa. Mayara man sa nagamuno, mayara man sa nagpagkamalaot, tiinayaw posisyon na. Serbe ining economic highway nga alternate circumferential nga dalan nga halin sa damo ni sa agyan nga mga barangays mo. Di halin ni sa may bahin sa barangay Sumag, agi sa barangay Kabog, lusot sa Filisa, hasta Handumanan, Mansilingan, Granada, Estefania kag barangay Mandalagan pati sa barangay Bata. Kag maga-connect ini sa mag-aangot ini siya sa Bacolod Silay Airport Access nga dalan.
Kaya may groundbreaking na agin patigayon. Pebrero tuwig 2017, ginakilala ina nga bilang biggest single infrastructure project sa istorya sang Bacolod. Pinakarako, lapnagon, malaba nga proyekto pang infrastruktura sa baragtas sang syudad sa Bacolod. Bisan sino nga tao makasiling ay sa ina ka maayo nga proyekto. Pero kung napagtukol sa nga proyekto maka-aksyon, huwag ginaplastar anay sa maayo, ang mga tao mamangkot ginaya kung anong rason ina, kung mayara sila sa mamakitaan nga questionable sa proyekto. Siguro subong COVID-19 COVID-19 pandemic, normal lang may mga proyekto giban nga naapektuhan ungot giban ng kalabanan nga mga proyekto siguro sa gobyerno. Ato lamang di mga ka-aksyon kabay nga hindi na masulit ining aksidente kagabay nga way na sa aksidente nga matabo sa sining ginasiling nga economic highway nga nag-utas sa kabuhi sang duwagid ka mga mag-abyan. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. 4 minutos nakaligas sa tag ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pag-surusid-ing-sid-ing naman natin sa balita nasyonal. Nanong balita sa bansang nasyonal. Wailang madugay na tapos ang talk to the nation. Wailang madugay na tapos ang pagpapanulong-pulong naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa pinaka mga miyembro sang iyasining gabinete sa mga gabi. Jutay ang iyasining nga naatubang dito sa Malacanang sa lamisa nga ila sa rin atubang kaya ang pila ka miyembro sa gabinete kundi harap pa na-isolate kaya positibo mas COVID-19 di ba? O si presidential spokesman na Harry Roque nagpositive o galing harapan siya no? Sa online. Amo ng titulo mga ka-aksyon, Talk to the Nation para hibaloon kag ipabalos publiko kung anong ginahimo sang mga opisyal nato sa gobyerno sa padayon nga pagpakig-away sa hindi makita nga kontra ang giyera batok sa pinakabudlay nga kainkwentro amo ning COVID-19 updates on the government latest response to the public health crisis. Ay man pa nga mga problema na binaan resulta sa buong sang datos ang agin pakita sa nga DOH nagapakita sang liwat na naman nga pagdamo sang COVID-19 nga kaso. Subong ang gobyerno nagapatuman sang mala kamay na bakal. Stricter health measures dito sa NCR sa National Capital Region. Kanang tupad sa mga probinsya mag-aksyon ang Bulacan, ang Cavite, Laguna, kag Rizal. Sugod subong ho nga Marso 22. Basi may mga pamilya ka dito sa mga ginlawag na nga lugar ha. May ginhugot, ginhugtan pagid ginistrikto pagid to ang health measures sa kontikang na ginimplementar sa gobyerno kontra sa ring COVID-19 lawig-lawig na nga implementation Marso 22 to Abril 4 sa ring 2021. Ang sakop o cover sa siring atika mag-aksyon ang essential travels, ang public transportation, mass gatherings kag curfew. Nanawagan si Presidente Duterte sa mga gabi sa iya sa mga kababayans nga suportahan ang kampanya sa gobyerno subong tagsundon lang ang mga ginamando nga health protocols. Ang iban reaksyon sa iban nga tao natak-an na so mayaraman ka react ka na UA na overacting ka tama na mayaraman ka siling nga damo kunusang biga kanon tanay karon din piliun nyo magbalik na mo damo ang kaso ng COVID-19 magbalik naman kita sa ginatawag ng lockdown o kung magpadayon bulig sa gobyerno para nga manapot ang handom nga mapapas man lang hindi man dalayon nga mapadula na yun ang COVID-19 nga kaso kundi manapot nga matabat ka mapagadahagan tubtob nga dalayon na ni sa nga mapapas.
Itamang yapon taran-taran din nga penitensya. Abi nyo sa Talk to the Nation na ginapatigayon ni Presidente Duterte nakasentro lang sa COVID-19. No! Maganahan si Presidente Duterte sa maduduman niya naman ang mga kurap nga opisyal o empleyado sa gobyerno. Ginabukad yung folder po. Kaya ginaisa-isa. Nag-agrot naman ang unto ni Duterte sa pag-mention sa ngalan sa pila ka mga ginakusahan bla. Nga mga opisyal sa gobyerno, empleyado sa gobyerno, kag sa mga gabi, nakasentro naman mga ka-aksyon ang ining pag-Bulgaria sa ngalan sa mga ginakusahan ng iban, pamatmata ng dismiss, ginmanduan ng i-dismiss kakaso serbisyo, nakasentro sa kapulisan. Ala, amat-amat, nagligad to may DPWH officials. May mga regional director sa DPWH. Mayara taga-BAR. May iban pagid nga mga ahensya sa gobyerno. Subong pulis naman. Kapatid ko ba na dugay-dugay? Ang tingog ni Presidente Rodrigo Duterte sa paglawag niya sa mga ginkasuhan nga miyembro sa PNP. Kung nano ang ginhambal niya nga desisyon, ilaban-laban, dismiss naman eh. Alas 10:09, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Thank you in advance sa mga nagabonitor sa aton sa live stream. Antes na katuan ang atong sa patrol sa ilang sa observation report. Standby lang sa ato sa mga nagabonitor sa live stream. Nagapula-pula man. Nagahilay-hilay ang iban. Bahuay-huay pang iban. Bangod bago lamang tapos panyapon. Mayara nga nagadigamo pa sa ila sa nga palang nyapunon. Mayara nga nagapalibog pa kung anong ila sa nga palang nyapunon. 10-10. Hindi ten-ten nga mag-10-10 tawa. Last yes. Alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Iba noon tara mag-aksyon nato sa patrol. Aber, check natin ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa sinigid nga mga tinion. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Kamusta ang sitwasyon sa Bacolod? Aksyon dyan. Mayong gabi, please come in. Holy night, the stars! May gabi aksyon mo, may gabi sa tutunan mo, aksyon. Ginamuno mo na aksyon dyan ng panahon, ginamo? Ang lakat ng panahon, ginamo? Ang ano nga panahon? Lakat sa panahon, guro, damo bito. Ano ganito, maisip ko ni, taxi dalan. Gwapo sa tiyempo, subong. Nami, isang simpo, subong pwede kayo kampang, Ano gusto mga ampang? Ano paborito mga ampang basta mo sining ang kalangitan? Pwede kayo kampang Chinese garter, pwede kayo kampang inter-inter. So, una namin ang pang-inter-inter kung nasanag ang kalibutan lang. Kitaan mo patibisan ng kuret mo da, tubig lang. So, una mo nung bayra mo pa, dito sa Isabela. So, Action Maya, pag hindi pa simentado, kaya medyo layo kami. Hindi simentado Action Maya, ginano lang nga basa ka tubig, wala pang kuret sa dalan. Para mo na imo pang kuret, at least pwede ka mo kampang, dala inter-inter. Isabla kung tamaan ka kapoy, gaparang ihi, manupod mo. Underskin dumbbell, hindi gani, tingayuhay, mga mo na lang mampang. Mangkuto mo namang may linya sa sundyan, nagbalo ko ng butsilingons na, ngampang na. Hindi na ginuguron na mabalaan ng mga mamo na yan, Ang ano pwede bala? Ang mga tumba patis. Ang mga uyog ampang, ang mga sleeper games, sakay. Naabot subungan pa noon, duway kaya ginakita may nagampang sakay, nagampang Chinese garter, nagampang inter-inter, lines din subungan ampang nilaya, pungko, kapyot cellphone, na kag magbudlo ang mata. Wala ka dumdum sa una ka namin sa hampang piko po. Gani, lain subong ang inampang, lain man ang sanguna aksyon. Ang piko pag inaksyon man, Kalo. Ano kaya panawag na? Kalo? Kalo? Ara pag ito nga, amo na sa makot-kot ka, diba? Duta, butang do kahoy. Piko na, diba?
Ang pikoy ba tintin kanaya? Matititintin. Ano na gani, Arab lang may kahoy kang alaba nga steak. May gamay kapag nga steak. Oo. Tapos ano mo na, ang pakon, ano ka panawagin na? Basta do mo na mo ang pangatamos mo na ang subong Dubai na ginakita, Basta magabi sa unay at tigalampang giting away, bimay galabay nga mayo sa lakyan. Tika mo kamo lang, bahala, kamadala ko magkinapoy, para antis ka mo magtulog, kundi puro ka matarandala nga dugin nilampos ang lawas nyo. Yung sarili mo na sa una, mga ampang nga subong do hindi na ginaton makitan. Kag before action mark, kung maglibot kas bakulod, ang sunakilit sandalan, sang normal pagid, may mga kabataan pa na makita mo sa mining oras, gadilag sanay, no? So, naman nilag sanay, panaguay, paginabla? Ano ka rin panawag? Time ka na panaguay mo? Basta may aswang na. Pong! Sim! Pong! Ang mga sa mga tinaga sa una eh. Oo, Pong. Tapos, ang ano lang, sanay, paginabla? Arab lang ako magduko ka, ano ganyan, ako magpungko ka, dakpan ka na ano? Dapat kung makapungko ka, kag madakpan ka, ano ka nang hindi na ikaw ang aswang. Pero kung katindog ka pa nga dakpan ka, ikaw na nasunod ng aswang, doon mo na yung lampang sa una. Kita mo mga tao sa una, mga pagsik, niluya, mga kabataan, kigapungko, nas labi mong. Why exercise, lalawas, panaguay. Tisabang son dyan, bagod sang may bulan sa bungaw. May bulan. May ara. Basta May sana. araman? So, abot sa lingon, dutay, subong ang mga panganod? Or jutay? O Dutay, why ganyan sa bitoon forma? Damo bitoon. Amo nagasurvey nga. bitoon. Gatag ka sana, bitoon. Yes. Wow. Dinami kinitanayan mo ng mga ampang sa una, mga panaguay sa unay, gagalabot sa likod sa dalom lamisa, pati ganit dalom dapog, ibang ganit babaw kahoy, no? Yawa ka pa rito, yung galili, kung dito babaw kahoy, linago, iban sa mga, ang kung gusto mo, Gib, may mga tiki sa una nga, kung din ganit, katalikod ang aswang, dito ka nagos likod yan, para pag-go, ano ka na ba yun, no? Dasi ka na nga, daw ka na yun, di ba? Kayo salihan mo na mo kung sino ang una-una, ano na malakpan, depende mo na, kanara makisa nga sila pila lang ang naghahatag sang role nila, depende mo na kung sa diin nga lugar. Hindi subong to, hindi kinabatsagan sang Pinoy Action March. Ang pangya, like there is Bacolod City Government Center, ang ilang pangkalabanan, Andrea Arab lang balon, nga mahilyo, makumabuyan mo na, ayaw kang ilagas, hindi mo na malagas. Labot na sa kalangitan niya, mugiring trending, basta galagaw, NGC mo. Ang mga kabataan, ano po nila Action March, gramo, gid. Subong ka pinagusto ng mga pamatanon, kag may galagaw, siguro doon na sumuman ginawa nila, tiniresulod sang balay, tibang ginagakurukuha man sansa, basi makablagaw pa lang, galing kay palungan, ginang tanan. Pero kung sila lang ang pinamilya, wala gina problema. Importante, hindi na bala magkaludilo sa iban, kaya na matapikan sang COVID, ang mga ginapurya palayo lamang. Ang mga makita natin sa NGC, ito regular naman yung mga sitwasyon. Pero why action dyan sang tao ga pang, sila nga muno lang la? Muno nga may dala nga sa why? May gamuno, may posto guard ginadiya nga galibot sa may NGC. Pero in terms mo ng stick to gid nga, pwede mo na, pwede mo na, hindi kita mo sina, ano lang, kung may mga cases lang, nga kinanglanon kinila nga sa wayon, gido mo naging way nila, pero hindi kita mo sina kay stick to action mar, ang drai lang ang pagparaway. No, naintindihan mo karon nila, kita lang maglagaw mga ang publiko, problema ng drai. Kung isa magpasaway action mar, sunod sang tanan mong, sa balo kami, arad na isa na lang, mapicturan nyo na karon na, of course, makita mo gina kung nagpinunsok na pamilya, at wala ginag-observe social distancing. Tikis amo na nga, hindi mo gidla totally nga masaway ang tanan. Ang balo ka natin, bano ganun mo ginasaway man ho, dumamo na Blackson Mar. Hopefully nga may arad na mga changes, no? Or improvement in the future. Anyway, sini nga gabi, may nagabot na gani sa likod ng NGC. Ano ni mga returning OFWs ba? ROF naman? ROF? Returning overseas Filipinos. Pero sa Bacolod niya, no? Kasi anyway, wala pa man yung moratorium ang Bacolod. Implementation ni Japon. And then, ang mga Japon ng policy nila, wala niya naguyang compared sa may province. Nga tiyang province, ano yung moratorium, action mar. Dariya sa may Bacolod, sige niya, doon pa rin ang Japon nga policy ang ilang ginahatag, no? Kasi sa mga nagpinauli. Yung sa the same man, ano nila plano nila gisakyan? Doon, batig na doon, siya na kabilog.
Siyam ni sila sakay sa may airport. And then may mga sugat, isa dahil sa gigil pa panaog sa likod NGC, and then di ka pwede na kagwa, hindi man na pwede kasunod ang ibang yung mga residente, ako nabi nagka-jogging, kaya palapit andra ang mga sugat nila, kabalo kati gina-undergo man sila stay home quarantine, kaya gina-monitor man sila Action Mar. Pero alam mo na kasi sige, ilang pagsugat, nakasuksok man sang, ang kasugat sila, PPE? PPE, no? Nalipat pa sa PPE ka doon kayo na ba? Sobrada na Ason dyan, pikyaw ka na doon ginamin nila, oh. Pikyaw. Damo nagkamisis diyo. Damo gampang mong, no? Damo na gampang, no? Pikyaw, sige. Mayari man na kasi lang, pitaw. Pitaw. Pikyaw, no? May doktor wakwak man. Ano ko, no? Pikyaw? Pikyaw, may ara magasiling nga pitaw, may ara man sa doktor wakwak. Doktor Kwakwak. Damo ka na, Doktor Kwakwak, di ba? Ang Doktor Kwakwak, kung ay ginaguro na, tansubong sa mga bagong generasyon niya. Harap lang may isa ka kaya ako ng aswang na panawag sa ligay nun. No? Isa to panawag no? Basta ganin kung ikaw ang mapakot, ikaw ang masolbar, aswang panawag sa imo. Kung ikaw malagas, aswang ang tawag sa imo. Amo na nga ang nag-greensi ito na patok kayo sa mentalon sa iban ang ginatawag nga aswang Action Mar. So na mo ito do, ang Dr. Kwakwak, i-ano mo balion mo, para masolbar mo talang nagalumbid si Lawas. Na mo na usually ang ginapang obras ang iba, no? Dira sa NGC, hindi na pwede na, ha? Makumamo na, ha? Ay, hindi na bawal na kay, violation social distancing na. Ang Dr. Kwakwak, ang kinapitanay ka muna kamot mo, kasi ka pinapikanay pa ng Lawas niyo. Meron kisa nga sa ilo, kamang posisyon, alin ka doon sa una, bailin ka rin sa biyaka, tapos garulumbid ang inyong kamot, ay, yaman na sa una may nampang yung mga lingaw ka, kisa ka para lakit man Lawas mo. So dyan, ano lang ang pwede nga himuon sa tawo ko nara sila dira? Number 1, kunwari din sila, lakat-lakat, okay na. jogging, pwede man. Jogging, selfie, groupie, ano pa gid? Ado ginasaway nila. No, kay bawal na mong kayo kung magupi, ka pinapika na iba na lang device. Kung lakta-lakta ka mo. Pero, iban bigay, pungko, dahil sa may ang iban do, I don't know kung pwede siya. Pero makita naton na may ara nagkakurukao, nagkapulo-picnic, may nagkabrigya damong, may ara damang halampangan. Hindi na pwede. Akson dyan nga magdala sila nga daw banig-banig kagadara sila matipon-tipon. Hindi na pwede. May ara kaya nagkakawat-kawat eh. May ara kawat-kawat, pero kung ang taon naton, kung ano to social distancing nga principle, na hindi kita pwede tanay. Kaya tika tinupon-tipon ka mo na mong. Pero may ibang gidyan, may kakurukot-kawat para makapurupongko, dara, maka-enjoy. Manifestation gila pang ubras ang iba na nga nagalagaw dara sa may Bacolod City Government Center Action Mar. Why mo yung son dyan? May ara eh. Naisa na sa mga nagapaganyat da? Nambang ko ka rin, may guro ko daso na ipatrol day pa-plaster akong gabi ay. Para batian bla per Manila ang atong diri nga muno. At imunuhan na si Kwan, sinong head Sinusubong head sa DSO Sulinap guro ay. Basta may action night patrol kung gabi. Okay, para do may pamatian. Just lang kagabasip lang maka... Tamiyawon tayo. Tamiyawon to sila. Munoon to sila eh. Sige. Kasi kung gabi may galawag na dami ka anunsyo na announcement sa tanan nga Aritri. Manog curfew na sa sunad sang Bacolod. Pwede na kamo kapauli si tansa ka mga puluyan. Dama mo na may ka anunsyo na da. Good. Pitiw ang tawag sa may stick nga nubo kag isa ka lang ginahampak action dyan. Pitiw ko action man? Pitiw. Ang bali Sir Milo Hoyatid Amit. Ako man ang tinipapang na piso, no? Sang una, may duta pa pwede ka magkutkot subong simentado na action man. Kaya subong ko nung naging yung simento mo, ruta na lang, di ba kinakot-kot to? May ara, simento, ginakot-kot sang DPWH. Damo. Damo nga simento, ginakot-kot, bisan na kayo, pag gani, ginabira-bira, kot-kot. Dano, election mark, tapos kita sa balita nga mayo kita kag makatawag sa Maya. Subong parang pigado gid ba ang Pinoy? Pigado gid bisan sinuguro balo mo pigado. May ara gid may kalakaya pero kalabanan gid pigado. Pero mayo action man kung makabati ka balita nga bisan na mo sila ka pigado, may tao gid action man nga mayo gid ang tagipusuon. Maayo ang kabubuton. Kay isa ka lalaki masakay na sa action mar sa jeep.
Diri bla sa Gatuslaw, may tradahan na diri ka man silingan na Libertad o kung downtown area. Sa madalit, ang damo di tawag son mga kung hapon mong. Kaya natabo, isa ka lalaki na taga-syudad sang Lacarlota. Taga-Lacarlota sa Action Mara, ini actually, ara doon sa padaan, kami ginkatuan siya. Inisa ang ginkilala kay Charmel de la Cruz. Lalaki ni sa Action Mar. Charmel de la Cruz ang syudad sang Lacarlota. Inisa Action Mar ang nag-uli sang wallet sa may police station number 1. Ginuli ang wallet sa backup 1 nga ang wallet kaya nagaduag sang itom. Pero ang unod sang wallet, may kwarta Action Mar nga 15,000 pesos. 7,000. 7,000. Pag may ara pa mga dollars sa sulod, duduwag or ka dollars ay nga papel bala. Ginuli sa kapuan, ang bala sa mga kapuan, kinaluoy sa kumasa tagiya, bala ka wallet, diba, sa kinanglanon nyo itong kwarta. Bala kami ID mo sudod. Sigin turnover na lang sa makapuan diretso. Kaya di bala nakita ako namong ara sa dalan bala. Sa may pradahan sa Dampi sa Mansalingan downtown area. Gindulong yung station 1 ang bala bikinahupis ako namong kay basic ng lanon pabla katagiya. Ano to ginuli, ginpost ang station 1. Eventually, tikadahan sa social media Action Mar. At pinabalik itong kwarta ni Rocky Dunio sang barangay 22 dari sang syudad sang Bacolod iyaging kuha pagkahapon. Amo na mayo man kay may mga good citizens. Araw kita mo kwarta Gani, si Timel sobra? Sobra si Timel apit ka not sumil mo kay ang dollars, di ba? May dollars pa. Mga most likely 8,000 ginis ko no. Ang ang iyang kita mo may kami ID ang ID PhilHealth Action Mar at static na identify na mula sa ginuli dira sa may station 1 ang station 1 ang pangita paagi nga makita ti mayo man kay nakita nila Action Mar kag ang tag-iya mismo gin-verify man nila kag input into record dira sa Bacagwan tani damo pa mo damo klala ka katulaan wallet mo galing kay YB nila ginabalik ilisipon na lang sondan amo nang asahe sa mga tao. Gani, bisan tani nga si Timel, kung gusto ng isang lalaki nga hindi paghuli, pwede kita magamit, di man mong dalang kay ti iya, pwede kita pala nga kinanglanon, man kay ibang nga tao, hindi mo, yati ginbalik, ito sa nagakinanglan, gid Action Marlo. Correct. Ang tawag sonja may konsensya, pabuti, karong ang gastuhon yan hindi kaniya malikawan spensarya nga, sigurado nga ginapangita na sa tag-iya, sigurado nga tag-iya ga reklamo ni, sigurado nga tag-iya ga palibog ni, Hindi katulog ang tag-iya, Blau? Correct, mayo man po kay siguro galiwas sa maning tag-iyang si Junio sang hapon na, kita guro nga may nag-message bala online, that is gin turnover, nagkadto sa Bakapuan, napit laman ng Barangay 22, na-recover yung Action Mar ang wallet niya, pwede nga pagpasalamat sang lalaki nga ining tag-iya sang wallet, nga iya yung wallet na dulaan sa, pero nabalik Action Mar, no? Kag ang kwarta, way buhin, kumpletos, Ricardo. Kakita sa lakson dyan sa nakakita? Why na kayo lalaki, Blackson Mar, nga naguli. Iya, bido ka bubuton niya lang gidya nga iuli, Action Mar. Why sige naman, hindi ako pasalamatan sa akong hindi. Iya ko rin kami kayo ng lano, sa transaction. Why na sila kakita ay, pero why siya problema ako si Iya, Importante ito si Action Mar na uli lang gidang wallet. Ang i-action dyan lang bantayan, ako gapati ko, may mabalik gina nga kayuhan sa iya. Gani, amo na ang balo sa iban. Kung maaari ginabuhat mo, mabalik na yung sakto si mo. Yes. Kung maaari ginabuhat mo, tandaan mo ang prinsipyo, ang bilis ng karma. Correct. Ang paning natabo sa iya, tindamat, napit ka bagay sa Station 1, kabalo ka sako, ginang downtown area mo, kung may magkaradula, may kakadula, kinakisa, pero na ang ilagi na pasalamatan kung may magbalik sila sa Bakapuan, no? Maigay subong kaya post na lang bala kay may social media post magpangita kung sila naging personal nagpangita iawan pag sila guro bisan pa may specific address ako ginang advantage man kung kaisa nga kung ang imo nga wallet may upod nga ID kay siya post magpangita ang isa pa ginang advantage kung nakikita sa wallet nimo mayo ulo pero kung lain ulo asosya wag guro pangita kung di nang wallet mo makadto sino to Action dyan ganing nakakita may ngalan ang nakakita si Mr. Charmel de la Cruz. Charmel de la Cruz. Okay. Sa Lacarlota. Taga Lacarlota. Bugal sa Lacarlota. Ang tag-iya, amo ni si Rocky Junio. Sa barangay 22. Itom ni nga wallet Ariyo no hindi ni dollar. Gali, ano ni Arabian. Iya ka Saudi, ano na ganida ilaman?
sa may Saudi, nalipat na ko, Real. Ang Oo, Real muna nila mamuna. currency, no? May lang gid buot si Sera. Itigin balik ya. Salamat tong makapuan, nagpamati tong makapuan sa bungo. Ang gabi na gasinyo, may kay nauli ang kwarta gido. Apo sa ilak sumay sa manikano, bugal na naman, no? Dari kagta ka sudad sa Carlota, mayo gida, no? Kay ginauli nila ang kwarta, no? Ang semana na patulad kami karong nga gabi sa may plaza publika, kita naton diri sa plaza, may naglibot-libot, pero pilang nahot na lang, dugay-dugay pinauli na ng iban kayang patrol sa ato mga kapulisan para sa Japon, nga naglibot man kaya kapatid Restoration Drive sa palibot ng syudad, diri sa may downtown area, at pinakatulog ang Japon, pero importante may security guard lang, kag wala lang sang kawati. Kinali may kawati, disgrasya gid. Detalye karon nasa nagluntad nga bypass operation na kakson kag ang kandaan nga napatigayon karon sa kapulisan samtang nagilapit ang Semana Santa makakson bantayan diri sa Japon sa tuman nga pagbalik report sa tutulan nga makakson sa buong panatandaan nga isa sa Marisol sa man sa patrol ang tagibot sa production John Diaz una sa bato sa aksyon sa Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Las 10:29 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa ato sa nga pagpanambalik standby kamo. Ibalawon tara detalye sang mga balita sang aton nga mga aksyon unit reporters. Unahon taro nga sa aksyon Roger Goteba sa Northern Negros. Kang iban pagid naton sa mga aksyon unit reporters. Action Night Patrol magabalik pagkatapos gid lamang sini. Okay, dari kita sige na sa ato sa nga live stream nga monitor sa live stream si Yvonne Boyser. Good evening. Aksyon Marlon, likes and share. Salamat Yvonne. Okay. Si amigo naton Dundi Blanca, good evening, amigo Aksyon Marlon, ari lang ko di Galantaw live. Greet ko lang ako sa nga partner. Partner ya si Tanya Bayona. Galantaw man siya subong. Okay, kay amigo ta Dundi, siya sa partner si Tanya Bayona. Si Pelton Lipora, good evening Aksyon Marlon, watching lang ko di sa Pasay City. God bless Aksyon Mar, thank you. Jocelyn Libon Ispoho, good evening Aksyon Mar. Elizabeth Malak Gamala, still monitor sa last program. Keep safe. Everyone, God bless us all and more power to ARB. Ano ba si Osyok Sikwani Obarv? Medyo, sige lang, okay lang. Uso ng suli-suli ngalan no? Mayong gabi sa mga taga-takuling from Porok BM. Please greet Action Tokayo Marlon Herovaya. God bless. More blessing to all. Okay. Sige. Ito kayo. Jomel Ortilia. Amalia arti-arti sang Negros. Ma-arti-pisi artist pa. Arti-arti mayo pa Cebu. Gov Garcia wala na requirements. Felix Gamarcha. Arabang nga monitor. Francisco Abiliar. Good evening Action Marlon. God bless. Susan Gonzales. Good evening. Felix Gamarcha. Good evening Action Marlon. Pa shout out lang. Family Gamarcha sa Barangay 16. Labing kapisan nga opisyal sa Barangay 16. Roving gid sila subong. Jomel Ortelia, Dan, share and likes. Watching live from Davao City, Cebu Province. Taga Cebu, no? Gahiray-hiray na hambal ni Jomel. Marilaw Kahilag, good evening. Watching from Barangay Wandas A, Manapla.
Hambal ni Jomel Aswang Paraguay nga hampang na. Teresita Orita Kahuraw, good evening, monitor lang ko sa balay. Lizel Miranda Sakari Pikiyaw hambal ya. Okay. Hambal ni Lizel, abang hampang no? Pikiyaw. Harapan si Maria Lisa Is Magbanwa, Pikiyaw manabalya. Marilyn Abarte, good evening, Pikiyaw. Jose Herson Lapinig Hunyo, approve. Hambal ni Jomer, Pikiyaw bako na sadya. Yvonne Bruiser, Pitiw Ina Sir Marlon. Felix Gamarcia, Pitaw Sir Marlon, tawag na. Jomel Ortilia, hamalya, Dr. Wakwak. Teresita Orita Kahuraw, ang gahambal ni Jan nga kahoy, Pikyaw na. Pikyaw gimagano. Felix Gamarcia, Dr. Wakwak na Sir Marlon. Hamal ni Jomel, may araman, bulan sa Marso. Just kidding. Judith Horta de la Peña Barbecue. Sa Marlon, good evening. Upod naman kami ni Lola Turing. Kagatita Lourdes, ibo sa nga programa. Banabog nga salamat. Marilyn Abarte. Amalya, yes, pikyaw na kon sa nagbulan ang hampang pikpakbong or panaguay. Felix Gamarcia, panaguay, tawag sila. Alex Montesa Raman. Marilyn Abarte, Axon, okay, good evening, watching from Nato, Suligin, La Castillana, gabamati man kami di sa radio. Alex Montesa, Hambalya, Sir Marlon, mayang gabi, pupunta sa imo sa programa, antes ko magpanyapon bag-ulang abot. Arama si Marilyn Abarte, thank you. Alex Montesa, Siglo Chowa, Hambalya Pikyaw. Hambal ni Judith Horta, advance happy birthday ko no. Sa tita Ibone, Axon Marlon, hinabaya, madamong salamat. Siglo Chowa, good evening. Okay. Kasata Efren Hemenoveya, Aksabalon, monitor lang kami sa Porok Mahigugmaon. Si Inday Melia, Junicio de la Torre, Gaston family, Diagmel, Silo family, kag Hernais family. Kaya pamati man nagsamar. Salamat gid, no? Sa mga cousins ko na. No? Ara sila sa may Porok Mahigugmaon sa Barangay Tangub. Okay. Si Cathy Ver, good evening. Hamal ni Unit Horta, mayong gabida sa De La Peña family sa Enclaro Bidalbagan kag sa pamilya Quezon sa Hacienda Santa Teresa Puktud. Banabogin ka salamat sa iwat. Runa Rehinat Sraba, monitor lang kami ni sa dorm Valladolid. Tamyaw ko lang Sister Kuroth Rehida Adlong, thanks good, okay. Harapan si Milo Huyatin Amit, Pitiw na ang tawag sa may stick nga nubo kag isa ka laba nga ginhampak aksyon dyan. Pelton Lipura, Hambalya. Aksyon Marlon sang una may duta pa pwede ka magkutkot. Subong simentado na Aksyon Mar. Pag sa nagbulan kami kami hampang sa una subong lain na. Okay. Hambal ni Felix Gamarcia in Saktugid John Diaz. Okay. Iban pagid Felix Gamarcia. Ana Andrea Famoso, good evening. Ramasito to Prince Dahua. Shout out sa Hinovea Ana Rivera family. Pelton Lipora Axomar, hindi lang doble ang balik sa iya, triple pa. God bless sa iya Axomar. Amo na sa, no? Honesto kag honest ka tao. Rose Cañete Locsin, listening sa Fiesta Homes. Si Liza Libuon. Good evening. Watching from Al-Khobar, KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Salamat, Janet Flores. Good evening. Sir, watching from Las Piñas. Jose Herson Lapinig Honyo from Stone Heaven, Granada. Okay. Okay, sige. May aridri si Iban ho. I-check na naman Iban. Kay Day Rona Rehida Traba. Sa malong tabiyaw ko lang akon magulang si Roth Rehida Adlong. Thank you, Gid. Amanin ka to na monda ng ligad no? Sa may area sang Banwasang Valia Dulid. No? Thank you, Gid, sa mga message to. Ang padalan ni Inday Rona Rehida Traba. Alright, Iban, balikan ta naman dugay-dugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Pabalik sa Action Night Patrol, 38 minutos nakaligan sa tak ng alas 10. Dugay-dugay, curfew na diri sa may syudad sa Bacolod. Sa mga nalipat na, kung isalipat sila alas 11 na gali, malabayan sa patrol sa wayon sa pulis. Curfew. Curfew violator ang gwa ninyo sila. O kung curfew violators ang gwa ninyo sila. Pigado na nga daan sa mga multahan ba kamo? Kung pigado na kamo? Huwag ba lang kamo sa ginahikutan, imo nga importante or hiling agawon da, abir pagpahuway na kamo sa sulod si Inus sa nga puloyan. Una unta, check ang detalis ang report ni Action Roger Gotib. Adra sa maya Northern Negros, partikular sa Cadiz City. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Antes takantuan ang pila kabahin sa nga palayag subong ni Presidente Rodrigo Duterte. Itugyan ko na lang sa iya ang paglawag sa ngalan sang pila ka miyembro sang Philippine National Police o kon na PNP. Ngagin kasuhan kag daw gin desisyonan na gid. No, nga ang iban kakasun sa serbisyo tangod sa irregularidad, hindi among hinimo samtang yara sila sa posisyon. Isa na rin mention niya ho. Ining luyag bla mag-apply bilang PNP, mag-intra sa police force, pero mayara siya sa kondisyon nga dapat may baylong kwarta para nga mabaton. Ang gasuhan siya. Taas namang kilay ni Presidente Rodrigo Duterte. Dugay-dugay ha. Unaon taray hibalo ang detalis ang balita in action Roger Gotib sa sanigid nga mga tanion. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action Roger, mayong gabi sa report please come in. Yes, Action Marlon sa mga balita natin diri sa Baysang Norte sa nga probinsya sa Negros Occidental. Balita aton sa mga siyudad sa Sagay. May mga apatanan ka mga persona ang ini ang gila o kung pilani, 5 tanan ka mga persona ini nagdakop na sa militar na pabulang na. Ang magipatako mga alas 12 bigyan sa Udto kahapon, din kilala ini mo Santay Ronde Villester iba ko si Tawa, residente sa Botan DS, Nelson sa ngataan po sa ngatanan na idol sa 47 anyos ginada sa Hacienda San Agustin, Rini Boy Agbunes sa Grande, Sekretaryo Seguridad Soltero sa Purok Lamak sa Barangay Paraiso. Ang ikapat na mo si Edwin Mata ay dilatay niya 55 anyos si Kidad kag residente sa Hacienda Santa Maria sa Barangay Mugan Baybay sa siyudad sa Sagay. Ikalima mo si Monrico Tupas Idudong o alias Dudong alias Toto Deste. Nagkilatanan din daron kag residente sa Barangay Paraiso sa siyudad sa Sagay kag during sa pagpatigayon sa kapulisan sa ila sila nga operation sa nabitan nga lugar. Ini ang 5 ka mga persona na identify pero sa report niya si alias Dudong, ang report na kapayag siya ang nakapalagyo. So, ginausisa pa natin, sumarlo ko bala mo gini ang maintainer sa sining pamulang para ining 4 na
sa lima ka na mensyon ang destinado sa bayan sa Sagay City PNP. Isa sa bypass operation, naging patigayang mahal, mga alas 4 media sa mga sinigil na mga hapon sa Purok San Juan, Barangay Basiling, Kagantang Sagay. Ang ginapapilala kay Inises Celo Horias, alias Gingging, 45 anyos edad, kag-residente sa Purok San Juan, sa Abonga Barangay, sa Barangay Makiling. Ang report na pamunan mismo ni Police Major Albert C. ang ginamay sa operation, nagresulta naman na sa pagka-recover sang lima tanang kasi sa ginapatihan siya po dala ng bypass item, nagsubog man ang 500 pesos very gamit nga bypass money. Nakataran na nga i-file ang kaso, posible siya now sa sininga persona batok sa paglapas naman sa Republic at 9165. Ditinato karon ang hospitado sa bayan sa Sagay City Clinic Custodial Facility. Report gikan sa silansa nga Sagay, una sa balita, una sa aksyon. May aksyon, Roger Gurib, report sa Bacolod. Aksyon! Rodo! Action! Night Patrol Field Report! Las 10:43 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Si Bathala Real, hambalya paabot lang sa Mayo lang tani, hambalya. Si Kasa Efren Hanubea, Barco Iloilo, Subong Simana. Sige-sige ang kuha na biyahe. Sa dali lang sa Western Visayas, sa Iloilo, Bacolod, sige-sige ang biyahe, wala problema. No? Waya sang unhampered. Unhampered. Waya maapektuhan sa sinisitwasyon sa bunga. Ang biyahe ay Iloilo, Bacolod. Thank you, good. Kay Kasata na Demilia, mayong gabi man. Sa mga gabi, pamati ko lang ang kabahin ini mga ka-aksyon sa last part na nisang pamulumpulong ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga gabi. Sa nasilintara, hindi lang niya nakasentro sa COVID-19. No, ang presentation, kundi mayara sang pila ka minutos gid nga ginapain si Duterte sa paglawag sa pila sa mga ginaakusahan, no, nga opisyal or empleyado sang gobyerno. Nagsentro subong sa miyembro sang PNP, ho. Ber, mati ata Presidente Duterte. Si Ralph Rigor Ramos, patrolman, Philippine National Police, grave misconduct and conduct unbecoming of a police officer for deceiving police recruits who failed in the PNP medical examination. Ang kanyang promise that they can join the police force in exchange for money. Tarantado to. Ba't ba ito naging police? Saan itong police na ito? Ito sana, yung ito dapat ang tinapon dyan sa Dimasiding Ali S. Socor Jr., Police Corporal, PNP, grave misconduct and conduct unbecoming of an officer. Babae siguro ito. Conduct Dito, babae na police, Mary Jean si Railila. Police Staff Sergeant PNP, grave misconduct, dismissal from the service. So, sabi ko na wala akong gawin kung hindi habulin yung ganitong klaseng corruption. Sabi ko sa inyo, I will dedicate the remaining years of my life. Not life, maybe life. My years. Kung aabot ako sa finish line, ang trabaho ko, habulin kayo at palisin ko sa trabaho. Sigurado yan. Pagka dumating sa akin, pagka dumating sa akin at totoo, magdasal ka na, prepare, magbalot ka na, kasi papatanggal talaga kita. Ipapatanggal kita.
I will reverse any ruling there. Kung I have the direct supervision and control of over all offices. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pila gito ka pulis yung pinanglawag niya, may babae pa. Una to maka-aksyon. May nag-apply magsunod sa PNP na paslawan sa PNP medical examination. May isa ka pulis nga nag-istorya, nag-dulo doktor, nangayo kuno sang kabaylo, kantidad para makasulod lang sa PNP. Sige na matamat lang ni Presidente Rodrigo Duterte ho. Sa sunod niya nga to the nation, mayara naman na daw. Sino naman na yan? Balikan ta ato sa nga patrol. Kay Las 10:48 na Aksyon Radio Philippine na Standard Time. Ay, ara pa si Aksyon na Percival na kasanbay sa biya kalinya. Sige. Unahon tanay. Aksyon na Percival Villamor sa natipon nga balita standby. Action! Night Patrol! Field Reports! Action Force, mayang gabi sa report, please come in. Mayong gabi, Aksyon Marlon, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Lacarluta City LGU, hupod ang aton nga kapulisan, kag subong man sang aton nga SP member, no? Kag ginapamunuan ni Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon, hupod man ang aton nga katapo sang kapulisan sa siyudad sa Lacarluta, ginapamunuan ni Police Colonel Junel B. Guadalupe. Sa din aksyon na Eric, no, nagpadulong sila sa may barangay San Miguel sa pag tree planting kaina alas 8 sang aga. Nagkandak sang short message si Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon, kasubong man ang aton nga mga miyembro sang sanggunian na panglunsod nga ginapunahan ni Honorable Vice Mayor David Junjun Baga, Vice Mayor sa siyudad sang Lacarluta, kag nagatag man ang message sang aton nga kapulisan sa mga katapo sang pumuluyo sang barangay San Miguel nga ginapamunuan naman ni Honorable Kapitan Pinky Robles, no, kag ang upod man ang ara man ang aton nga barangay official kag ang aton nga mga tanod kag mga BHW. So naglibot ang aton nga mga katapo sang LGU sa pagpananom sa mga kahoy sa kilid sang mga kasubaan kag sa mga pangpang, no, agud tong nga maibitar ini ang ginatawag naton nga landslides kung mag-abot ang ginatawag nga bagyo o kung baha, Aksyon Marlon. So ang programa ginapadayon ini sa siyudad sang Lacarluta nga sa diin hindi lamang sa barangay San Miguel nagakadto ang aton nga katapo sang miyembro sa LGU sa siyudad sang Lacarluta sa pagpananom o country planting sa niligad nga mga sinimana. Dito man sila nagkandak sa may barangay Raal sa sitio Gintubdan, no, nagkandak kag nagtanom sa mga puno sang kahoy. So amo ini ang mga ginahimo sang aton nga mga opisyal sang siyudad sang Lacarluta na sa diin ang gugma nila ara gid sa pumuluyo. So naghatag sang gamay nga mga mensahe kag naghatag man sang pagpahanumdum sa mga pumuluyo nga magtagsa-tagsa magbinuligay kag magtanom sang mga kahoy sa palibot sang ila panimalay kag sa mga kapangpang kag ang tanan nga tanom nga ginpananom sang aton nga katapo sang siyudad sang Lacarluta pangalagaan o kun atipanon sang pumuluyo agud tong magdako ini makahatag sang benepisyo sa palibot sang amo nga barangay. So nato natapos ang amo nga programa sa bilog nga adlaw kag ginakalipay sang tanan nga pumuluyo sang siyudad sang barangay San Miguel nga naghatag man kalipay ang siyudad sang Lacarluta sa bugos nga katapo sang barangay San Miguel. So amo ini ang aton information nga report nga gikan diri sa aton namtangan
Mayong gabi lang sa kay Honorable Chad Peria, kag Honorable Kagawad Chupred Sapanta, kag Honorable Don Gisrel Emboltorio. Ang inyo ka-aksyon, aksyon pero si Balbil Amor una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action! Night Patrol Field Reports! Las 10:52. Balikan ta ang ato sa nga patrol sa nga mga tarion. Si Linin Labrador Claridad, balyang mayong gabi ang sumarlon always gid pamati papako nga si Edmundo Claridad sang tabunan bago sini pa orok-orok ban sa kagabihon. Salamat gid. Si Marilo Travilla Catinoy, gamon ni Turman. Arin ang patrol balik report ni Action Jan Diaz. Action! Night Patrol Field Reports! Action Jan, sa detalye sa report, please come in. Plastado na action mar ang security plan sa Bacolod City Police Office para sa palabuton nga Semana Santa. Suno kay BCPO spokesperson, Police Lieutenant Maria Liberty Indiape, mag-deploy ang kapulisan sa mga strategic areas sa sulad sang Bacolod dagod masiguro ang kalinong kakatawayan sa tion sang Semana Santa. Dugang pa rin Indiape, mas ka mabugat na karon ang ilang responsibilidad bangod nga may ara pag ilabis sila iban nga barangay action mao labot sa mga aktibidad may kangtanan sa Semana Santa. Kinahanglan nila masiguro nga dapat na sulod sang tanan nga mga pumuluyo ang social distancing o kaniban pa nga minimum health standards sa ginapatuman sa pagkitabadayon nga nagapatubang sang COVID-19 pandemic. Sa karon nga pagigaangot pa ang BCPO sa Diocese sa sulad sang Bacolod para may mabuan kung ano bala ang mga aktibidad nga patagayunon sa Simbahan Katolika, may angot action march sining palabuton nga Semana Santa. Yari si Police Lieutenant Maria Liberty Indiape. Security plan. So, ang aton nga Election march sa piyakabahin nagkasa sang isa ka bypass operation nagkatapos sa police station number 7 sinigidamang nga gabi diri sa bahay naman sa Cottage Road, puro kahirop barangay Mansilingan sulad sa Bacolod. Ining nadakpan isa ini sa street level individual kaging kilala kay Dennis Fernandez, 49 anyos, inimang residente sa Cottage Road, puro kahirop barangay Mansilingan. Sunod kay Police Captain Almer Bonilla ang station commander sa police station number 7. Madugay na gid man nila nga ginamonitor ining si Fernandez matapos nakabaton sa report sa pila ka mga concerned citizen nga ilegally ko na nagabaligya sa illegal nga droga dala mismo sa mga parokyano sila tag sa kamang lugar. Na-recover sa ginkasa nga bypass operation ang apat ka mga magagmay nga sachet. O kung limata na naksun mga magagmay nga sachet kalakip ng bypass item, ininigabugat sa nga 2 ka gramos kag may estimated market value nga nagadangat sa 13,500 pesos. Nagkawaman sa paginakop sining subject ng bypass operation ang 300 pesos nga marked money nga gingamit sa poster buyer sa pagbakal sang illegal nga droga kay Fernandez. Ining si Fernandez ang karon na preso dra sa custodial facility sa station number 7 tinadala na pa sa kansang kaso nga paglapas sa layi nga nagdumili sa pagbaligya kag paghupot sa illegal nga droga sa idalom sa Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita gikan sa patrolang tanglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa ito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action! Night Patrol Field Reports! Okay, las 10:55 na. Action Radio Philippines Standard Time. Strangers in the night. Si Marilo Travilla Catinoy, good evening hambalya. Alex Montesa, okay. Dari sa ato sa ding text hotline, may mga mensahe man nga ginpadala. Sa 8362, hambalyakson Mar PTO, okay. Something in your eyes. Salamat man sa mensahe madala ni 1307. In your smile. Greet ko lang sa family di Vinagracia, Something in Kahinta, Villar. told me I must have you. Sa akong apat ka anak si Glenden, si Glenn Jr., si Gleneden, si Jelen. Tawag sa mga ngalan nila. A stranger Si Glenden, si Glenn Jr., si Gleneden, kag si Jelen. when we said our first. Sa akon ba na Glenn from Eden.
Taong sa kombinasyon nga sang ilaw sa di nga ngalan. No? Thank you, kid. Sang Barangay Tapi, Kaban, Kalan City. No? 42554. And ever since that night, we've been together. Ambal ni Guillermo Clarito ak sumarlon mas maayo siguro postpone na lang ni Mang Canor ang eleksyon kaysa mga mag-apply sa pagka-pulis. Madamo lang na ang droga. Also interested to listen his garbage words, mere promises na naman tama na ang inintuan ay 2022 na dugay-dugay hambal ni Guillermo Clarito. So right for Ambalya pa storytelling, stupid of the nonsense administration, bahambal ni Guillermo. Ambalya, okay, may iban pa rin mensahe. Si Angelo Satukia Ligas Pigaring. Hello, Tito Marlon, good evening. Kapulaw gid ko hasta matapos ibusa ning program. Angelo Satukia gali. Ari ko subong sa Manila. Pero taga Tabogon, Kaban-Kalan City ako. Thank you. Yaro na Rihida Trava, good night, Hambalya. Action Night Patrol, baagi sa sading nga panatuntunan, magatakop temporaryo. Thank you. Salamat, kid. Sa taran-taran nga mga nagpakigbahin sa ato sading nga pagpangalagad sa sading edisyon, Lunes nga edisyon, Marso 22 sa tuig 2021. Buwas naman, basta Martes kita masigyapon. Action Night Patrol, 9:30 hasta alas 11 sang gabi. Curfew. Sa mga nagalambiyong walda-walda sa gwa sa inyo sa dinga puluyan, labi na sa National Highway sa sulod na sa inyo sa dinga balay, kay curfew na, dugay. Sa ngalan sa ato sa dinga mga Action Unit Reporters, sabayan sa News Center naton Action and Defensor, Action Roger Goteb, Northern Negros, Southern Negros, Action Percival Villamor, sa Patrol Action Jan Diaz, with Action Nixon Tahong. That is Technical Control, Action Henry Spolgar with Elway Dutalios. Ato sa nga IT expert. Ako naman, Action na Marlon Hanovaya, nagabilin sa good night, sweet dreams. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Ako si Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,